Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong adto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-22 na sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga magainop danay tubdub kita sa taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Katimo-timo na ang mga kaaksyon kadra kung way pa paghimos na, no? Para makatimo-timo kita sa sining udto. 94 diyas na ang nabilin kag Christmas Day na and 101 ka adlaw na lang nabilin before pa man mag-end ang 2020 kag magasulod na si 2021. Kamusta nga ton sining nga mga kaaksyon? Steady pulse lang kamudra ha. Kabayuntang wala lang sa mga problema nga nagtuluhaw.
Samtang ayara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan ang may mga hilikoton sa sining nga adlaw. Kabay nga steady pulse lang kag social distancing lang, no? Kag naka face mask kag face shield gid lamang ang aton sining nga himuon para likaw sa sining COVID-19. Hindi ta mabalaan, di ta makitang kaengkwentro ta subong. Daw pinagusto lang siya. Ay, oo. Kung hindi magtaas ang numero sang Negros, ang Negros Occidental, ang Bacolod niya, mo naman nagataas, bao. Saan pa ni Ayhan mag-nubo, no? Inang tag-5, tag-1, tag-2 na lang ka mga kaso, mga kaaksyon, no? Pero malampuwasan tagid niya. Sa mga kaaksyon ta dirang nagpamati sa siningod to. Kung wala man lang sang kaladtuan nga importante, mas mayong ayara lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kag nagatutok na diri sa aton sining balitaan sa sining udto sa aksyon BBB. Sa kinanta na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ika-20 at Tourism Week celebration sa Negros Occidental. Ginumpisan subong adlaw virtual opening ceremony ginpatigayon. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Syudad nagdugang sang 21 ka mga jeep sa libre sakay program para sa mga essential workers. Daw mayo maning nga tirada sang syudad ta, amat-amat lang, no? Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eden Abuso. RT-PCR test negative result gina-required sa Bacolod City Police Office sa PDEA antes mapasulod sa custodial facility ang mga persona nga ila madakpan. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, Colonel Palge nagmando nga hugto ng monitoring sa mga kapulisan sa siyudad sa San Carlos. Angot sa pagkadamo sang drugs, no? Basi kon dribla sa aton sa Bacolod sa pila pa ka mga banwa nagadagsaman. Ay ho, hugton talang gawa ang kampanya tabatok sa sining droga, no? Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, sitwasyon sang palibot sang syudad aton hibaloon sa dili lamang madugay kag barangay Tangob number 1 kagawad ho. Nga anay man barangay kapitan sang barangay Tangob si Sir Montaño pinagpasiguro sang commitment kag paghatag sang serbisyo sa taga barangay Tangob bilang acting kapitan sa sulod sang 6 ka bulan. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa siyudad sang San Carlos, si Aksyon Stephen Presquito may press conference nga ginpatigayon. Sinigid lamang basi na tapos na to si Mayor Renato Gustino sang siyudad sang San Carlos. Ato ni baloon na karon dugay-dugay. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, nagabalor 20,000. Nagabalor sang 22,000 nga pukot ginaligar ginkawat sa sulod sang pampot nga nakadak sa higad sang baybay. Grabe man, no? Way man pa sinuhon ba? Samtang sa siyudad naman sang La Carlota sa Central Negros,
Kapin sa 800 ka mga single kag tricycle ang na-impound sumugod sang pag-implementar sang ordinansa sa syudad sang La Carlota. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Rodrigo Duterte ginabisuhan si Presidente o kung Vice Presidente Robredo nga hindi pagpalalaon ang problema sa Pilipinas. House Speaker Cayetano nakahanda manaog sa pwesto kung maibulos na sa iya. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay ha, mahina ang kalaban Sa mga kaaksyon tadra via Facebook Live nga naga-monitor na kag nagatutok na. Palihog lang ipadalang inyo sining nga mga mensahe, pero jutay lang, no? Ayo lang jutay lang sa mga kaaksyon tadra via Facebook Live. Sa mga yaraman sa website nga naga-monitor via www.accionradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers tadra. Steady pulse lang kaya tagan ta na mensahe, dugay-dugay ang inyo sinigin padala nga mga messages sa aton sining pagpangalaga. Sige, daligid lang mga kaaksyon, mahatag tanay pila ka mga commercials plus ang inyo sining mga greetings, tirahon, tana, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon tani anay ang mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining pagpangalagad, may lang pag-monitor kay GR Mainit Rihon, kay Ana Hubahibaga, Eric Liano, good PM lang dira sa Cadiz City, no? May lang pag-monitor kay Trexie Ibosillo, saludo ako kay Cap Montanio, siling ni Trexie Ibosillo. Yes, okay. Sige, kay Roth Kosawa, may lang pag-monitor kay Pretzel, kay Nini Pretzel Tirante Doran. May lang pamati dani sa inyo sa Morsia, no? Ginatamyaw lang si Digong kag Nini Doran, no? Sa Pandanon Silos Morsia. Always gid ga pamati sila sa Action Radio. Thank you so much ni Pretzel Tirante Duran, no? And kay Ross Guevara, Action Rex, patamyaw lang ko sa self ko sang happy birthday subong adlaw. Birthday mo gali Inday Rose. Happy birthday sa imo nga kadlawan sa sining adlaw, September 22. Happy birthday liwat kay Rose Guevara, no? And sa kay Eileen Amban Saldoa, may lang pag-monitor live from Saudi Arabia. Thank you so much, Eileen Amban Saldoa. And kay Tats Kumawas, may lang pagpamati, Tats Kumawas. And kay Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor kay Gilin Romero. Mayong udto lang Action Rex, tamiyaw ko di, if be live mo, diri ko binalbagan, sir. Okay. Thank you so much, Madam Gilin Romero. And sa kay Mark Francis Bayabay, may lang pag-monitor Mark, kay Mark Francis Bayabay. And sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Silin Homes, Barangay Estefania, tamiyaw lang pamilya Olpenda sa Kantoray si Palay, kay nagapamati gid sila. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. And kay Merly Dolido Magallanes, may lang pag-monitor Merly, kay Anali Elizalde, kay Melinda Aisporo, kag Baby Aisporo sang La Carlota. Thank you so much, gid. Jo Marie Aguilar, may lang pag-monitor, sir. Kay Rian Montesa, may lang pamati Rian Montesa. Ayos, kay Tomas Bronyola, may lang pag-monitor. And Lisa Libuon,
from Al-Kubar, Kingdom of Saudi Arabia. Sa kay Lisa Libuon. And Jocelyn Acivita Ulak, may lang pag-monitor, bilin salaw, dara sa Tangob. Kay Inday Jans, Pars Tamba, may lang pag-monitor Inday Jans. Inday Janis, palihog lang, okay, sa kay Mama Shirley, kag Efren, may lang pag-monitor, no? Dara sa Barangay Villamonte, with fans kag listeners mugid ni ang duha. Ayos. Thank you so much kay Mr. and Mrs. Shirley kag Efren Tamba. Ayos. Thank you so much, Gid, no? Ang iba naman siguro pa karunan tani dugay-dugay kay do kakuan gido ka sako gid sa ngaton sining inoras. Kay Marty Magbanwag may lang pag-monitor kag kay Sir Eduardo Labayin Jr. dra sa Doña Juliana. Sige, dali gid lang standby mga ka-aksyon, balik lang kita dugay-dugay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malugmang Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:55 ng aton oras. Kadtuan tanang mga balita ta sa News Center, mga balita nasyonal. Igadulong ni Aksyon Dorel Cabato may kangtanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginabisuhan si Vice Presidente Robredo nga hindi pagpalalaon ang problema sang Pilipinas. Kag House Speaker Alan Peter Cayetano nakahanda kuno manaog sa pwesto ho kung may mabulo sa iya. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita upod na kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Doors mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nagabueltada man si Presidente Rodrigo Duterte kay Vice President Leni Robredo bangod sa pagpakamalaot sini sa ginahimo nga tikang sa gobyerno agud batuan ang COVID-19 na pandemic. Sa iya nga televised speech iya kagabi ginabisuhan sang presidente ang publiko nga hindi magpati sa sunod sa iya dilawan. Ginmensionar man sini ang ngalan nga Leni sa iya nga speech kag ginasiling sang presidente nga hindi na pagpalalaon pa ang problema paagi sa mga pagpakamalaot. Suno sa presidente, ginahimo sang gobyerno ang tanan, partikular nga ginmensionar amo si Health Secretary Francisco Duque III nga suno sa presidente, halos hindi na makatulog kag makakaon sang maayo sa iyang responsibilidad sa Department of Health. Ti ginapayag pa sang presidente nga ang maghimo gid lang sa karon sang pungsod batok sa sining COVID-19 amo ang pagsuksok sa face mask kag maghulat sang bakuna. Action Rex. Sa iban pagid nga balita nasyonal, si House Speaker Alan Peter Cayetano naman nakahanda nga magpanaog sa pwesto kung ang iya kaangay man nga mamalidha sa kamara ang hindi na luyag nga siya ang mamuno. Ginhimo ini nga pahayag ni Cayetano matapos ang House Plenary Session kahapon na Lunes, Setyembre 21, 2020, nagagwa nga plano siya nga kakason sa pwesto. Tisuno kay Cayetano kung mayara nga maghimo sang tikang iya paboran bangod kun hindi na nagustuhan sa mga mamalidha ang iya trabaho, voluntaryo siya kuno nga magabiya sa iya nga pwesto. Apang sunod naman kay Cayetano, hindi man mahimo nga kon isa o kun duha lamang ang manggamo, basta na lamang magsunod man ang Kongreso. Madumduman sa Domingo, ginkumpirma mismo ni Presidential Son kag Deputy Speaker Paulo Duterte nga nagpadala siya sang mensahe sa mga mamalidha sa diin nagahingyo sa Mindanao Block nga ideklarar nga bakante ang posisyon sa House leadership kadungan sang issue may kaangtanan sa budget allocation para sa kada distrito sang mga kongresista. Samtang update sa COVID-19 world record sa karon naglambot na sa 31,482,599. Ang nagkalamatay dire yara na sa 969,298 kag ang naka-recover 23,110,085. Sa Pilipinas naman sa pinaka-latest nga tali kahapon September 21, 2020, ang cases naton
290,190. Ang nagkalamatay naman 4,999. Kag ang naka-recover 230,233. Diri sa probinsya sa Negros Occidental, may 34 ka mga panibag-o nga kaso kahapon nga nagresulta na sa kabilugan nga 2,675 kag ang mga bag-o man nga recoveries nga 29 kabilog. Sa Bacolod 64 o kon 64 ang nadugang kahapon sa panibag-o nga kaso nga nagresulta na sa 3,326. Ang naka-recover naman o kung na new recoveries kahapon sa Bacolod, naka-record sang 159 recoveries. Sa bugos nga Western Visayas, ang total cases yara na sa 9,577, 210 ka mga bagong kaso na record kahapon, kag ang aktibo nga mga kaso 3,766. Ang naka-recover naman 5,657 matapos may 234 ka mga new recoveries na record kahapon adlaw. Ang nagkalamatay na dugangan sang duha nga nagresulta na sa 154 ka mga nagkalamatay sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:01 na 12:01 naglino kada siglang sang aton sining oras, no? Sige samtang rega pamiyom-iyo kamo sa sining udto, kami bahala sa pagsalyada sa mga balita Ibaloon ta na kay aksyon din abuso sa patrol ta sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Kamustahon tanay kon ang mga inner border ang wala nang outer border yan nagasigi na, no? Like there sa Station 3 nga area between sang Talisay kag Bata aradrang checkpoints naton both ina sa main road kag sa circumferential. There sa Mansilingan dito sa area sang Paglaog Village sa Unhandra, no? Kag sa Sumag naman mga kaaksyon sa Sumag area, no? Ibaloon tabi web aksyon na din ang usopla sining palayag sang barangay Tangob number 1 Kagawan, former punong barangay man pasiguro sang commitment kag paghatag sang serbisyo sa taga barangay Tangob bilang acting kapitan sa sulod sang 6 ka bulan. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Eden Aboso sa Patrol Aksyon Eden. Action na Rex jutay na man ang mga nagasulod ng mga motorista diri sa syudad sa Bacolod halin sa South Action Rex no or diri man sa bahin sa halin bala San Carlos nga area. Ari kita actually live sa may outer border check-up point Action Rex sa Guanzon, di ba? Mansilingan. Yes, correct Action Rex. Ari kita diri. Oo. Usually, amo ni oras ang nagsugod palanggit ang MECQ or wala pa iban kabalo nga nag-start na MECQ ang syudad sang Bacolod. Damo sa mga nagagwa sulod Action Rex kay ti abi nila pwede lang makasulod sige hapon. So subong niya limited na ang mga salakyan ti knowing nga wala sa public transport subong mga pribado nga salakyan ang aray pero kalabanan may ara na daan plaka ng kabutang food services o kon BPI o kon ano Action Rex ng mga serbisyo ang ilang mga kinahanglan or ila diri nga business diri pasulod sa syudad sang Bacolod. May ara man mga nagasulat lungkong sa mga nagatrabaho diri sa syudad sa Bacolod nga from Morsha or from iban pabing area going diri Action Rex sa may San Carlos man. Pag may ara man tatlo di ka lanes Action Rex mo. Ang isa, siyempre ang pagwa, ang isa para sa mga motorsiklo pasulod, kaya ang isa para sa mga essentials man pasulod Action Rex. So nagabantay di, may ari kita mga force multiplier duha ka bilog, may isa gikan from police station mismo
Naga may ara man sang gikan sa RMSD 6 nakita taman sila uniform sa Rex say ko may baluan may 40 gikan sa Regional Mobile Force Battalion gigin down akon din augment diri sa may syudad sa Bacolod kung DCPO para magbulig sa mga outer border check-up points diri sa palibot. We all know Action Rex kahapon ko na muno ni Action Eric Magbanwa may mga ginpakakas sa mga inner border check-up points. Bangod ang iban yun pang silo, iban nga kapulisan yun pang pull out gin silo sa mga quarantine facilities. May mga pagligwat man Action Rex sa mga inner border check-up points mula sa syudad sa Bacolod. Ang iban yun pa isol, ang iban yun pakakas kagin pang silo sa iban pa nga mga strategic areas nga ginpahamtangan man sa aton kapulisan dawgin tas ang mga pulis sa mga barangays kunong may positive. Yes, correct Action Rex mga wala labot sina may mga quarantine facilities pa. That's why nga ti damo man Action Rex no sa bulig man sang RMSD 6 may ara pag nagligat from Nokpo man naging augment diri sa DCPO bangod nga wala labot sa police station nga dapat may ara gid sa mga police. Syempre ang police station may ara gani kay basi kung bayaan nilang police stations bala way bilin. Oh, kasi mo naman reklamo dapat sila ay nano pa-blapper kami wala diya police naman. Hindi man na pwede Action Rex. So tiyan mo na subong ang kabudlayan man sa atong kapulisan. Kasi syempre hindi man dali-dali Action Rex like hindi man sila makapangabay din sa Iloilo dayon sa augmentation. Kaya iti madugadugar man proseso pag abot ni quarantine pa ng mga kapulisan pero ti dito mismo sa ila kinahanglan man sang serbisyo dito mismo sa Region 6. That's why na within the unit or within the province lang din, sila lang man ang nagabulugay. Kaya, pero we understand ang from DCPO to Action Rex ang 19, hinbulig to sila sa contact tracing team under Police Major Sherlock Gabana. Si from DCPO 44 plus 19 sila, nagdamo-damo na gidman ang contact tracing team, especially sa tong natapos ang mass testing sa dire sa syudad sa Bacolod. Action Rex ginausisa man dire sang aton nga mga traffic enforcers abing ari dire sa aton kapulisan nagapatial man dire sila sa init para lang gid nga mabantayan gid especially medyo critical man din ilang nga posisyon Action Rex mo kay border set up point sila daan halin sila sa from other cities and municipalities Action Rex mo. May ari din nga nagpakita ID ang sa auto ng asig. Kaya kung pakita, nila wala Action Rex, ginatanaw lang sa kapulisan, doon sa wala lang. Nagrekta lang. Kasi naglagan, kaya ang pulis mo makita mo sa live. Kaya gintawag, kahit yung iba ng mga ara sa likod, nagapungko sa auto, wala yan nakapakita sa ilang ID. Kaya mo na wala Action Rex, ang pangabay, sa mitulit, nga pangabay sa ato sa kapulisan. Pwede ba lang kadulog na kung may ara check-up points dira? Pwede lang kadulog kag magpresentar lang sang IDs, pwede lang na. Yes, kung wala man lang kasang may kinakahadlokan, ng iban nga gani pag-abri sa bintana, para pakita. Pero kita, taman ginausisa man sa kapulis. Pakita, may ara, man Action Rex, wala nga, may may ara, iban may ginapalagduhan, may ginapanagduhan. Oo, naamo na Action Rex yung mga ginabantayan na nila. Kaya kabudlay nga malusutan sila sang bisan isa lang da. Kaya apektado, pati itong lain-lain naman nila ngayon. Action Rex sa iban pang check-up point. Hindi paptangan man nila kasi masumay naman sila kung diin man niya nagkadto ang mga persona nga makalampuwas o kung makalabay di sa check-up, sa border check-up point. And so far, Action Rex, kalabanan, di subong nagalabay mga delivery truck halin dito sa other cities and municipalities. Sinong team leader da? Actually, subo Action Rex wala pa. Nag-isip sa katagal kay Sir Abalayan. Kung sino din pwede nga mapumangkot. Galing kita hambalya alang-alang po kuno kay Tia Aridi, one lang from police station. Kaya ang isa sa RMSD 6. So, hindi sila kanina Rex authorized man na makahambal. Pero so far, si OSSA na interview taman usually ang mga sako-sako hindi nga oras Action Rex kung aga, di ba? Pero magamo ni oras odto do tig palahuay, tig palanyaga, do mo man lang na. Oo, tig palamati sa Action Radio. Tig palamati sa Action Radio. Sila pa huway-huway sila. Pero okay, kung di ka mamati, patay. Nasiyon, naging patay huya. pero joke lang
Oo, kasi nga, bala sila karon nga Siguro seryoso nga. kita do. Maapigan pa karon ma-post kita karon sa Facebook page. Gani. Si ito balik kalirama ga pamangkot kung may radyo ka kuno nga gamayo. Ako? Si ito balik kalirama. Nag-message Yeah, sila niya. Action Rex may radyo kada nga gamay. Sa imo ko na ipasa. Naglain pa yan. Ikaw na ba may eba? Ay, wala na lang gala. Nalista na ko to? Lista lang to kung may listahan pero kung why gid eh. Pasensya gid kay kon parte sa radyo to balik daw why gid ta radyo di. Sige lang, pangitaan na pa. Pangitaan ta na pamagi Mag-birthday sa Rex ka kabalo ka mo, dibunya na mo. Si Manghatag, nasa 18 ka. 18 ka radyo. Ara naman pa sa liga naman sila. Wala dyan. Ginasagi ko lang sa joke, pero malay yung mga Joke lang na. Reaction Eden Abuso. Joke ka lang na. Ha? Joke mo lang na. Ako lang, joke ko na. Di ko pwede mo man toro. Daw mabigwasan ko di ako. Ay, gid. Pero kaya mo na sa dress. Ang pinakauli, mandiri nga sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Especially, diri sa Guanzon Outer Border Check-up Point sa siyudad sa Bacolod. Hasta pa ni Action Rex sa September 30 man. So, sa ating mga action, comply na lang kamo sa mga kinahanglanon ng mga necessary documents para iwas na sang lalisay diri sa check-up point, makatuga pa sang trapiko diri sa dalanon. Kaya siyempre, halong-halong yung Action Rex. Tinamuno, tuligad ni Sir Pico, nga especially diri sa Gua or Outer Border Check-up Points, mag-check na sila sa mga ORCR sang salakyan na one-way man nakita ni General Melquiades Feliciano na mas mabantayan Action Rex, iba nagasalig nga nga nagasulod lang kay basi quarantine pass or documents mo lang natanaw, wala naman yung natanaw mga necessary documents ng salakyan, that's why nga damo sa gihapon sa mga nagasulod. So one requirement sa karon ORCR basi mo padamat naman sa reklamo sa aton nga naagin usisa pagid sila sa kapulisan. So ginahambal na nga mga necessary documents kinahanglan gid ipakit sa outer border check-up points para malikawan ang mga paglalisay Action Rex. Action Eden sa mga ka-action ta dira ang regional kag RDO 77 Bacolod City offices ang BIR Revenue Region number 12 Bacolod City temporaryo ang serado buwas tubtob Biyernes September 23 to 25. Amo nang kwan kay may disinfection nga himuon ang City Disaster Black Eden September 23 to 25 no transaction sa BIR. Yes. Kaya ang iwo na nga transaction is iway to that. Ipaiwayan ay, no? Sa Lunes na lang. Oo. Dirito na rin sa atong Sige sa patrol. Paitigin pa siguro ni Barangay Tangog number 1 Kagawad nga si Rudy Montaño nga committed gid siya kung Action Rex. Kahimuan ang tanan, agod mangin isa ka epektibo nga temporaryo nga magapungko bilang barangay kapitan sa sulod sang anong kabulan. Samtang ginpaidalom sa suspension si Barangay Kapitan Noli Villarosa. Daw hindi naman na gani bago para sa iyadang pagpangalagad kay former kapitan manada sa barangay? Correct Action Rex. Pero sa kay Montaño, ipadayon ang nasugudan ni Villarosa nga mga proyekto, ilabi na nga ang pagbulig bala sa ila siningan sa kupan. Dugang pa, preparado kag planado ang mga aktibidad kag proyekto sa barangay nga kag kinahanglanon na lamang gid ipatuman. Palayag ni Montaño hindi maapektuhan ang pag-abyanay nila ni Villarosa bangod man sa kaangay si Action Rex nga hitabo. Pero kung siya lang kunong pamangkuton, hindi siya tani luyag magtungko sa mabugat na nga posisyon. Bangod nga may kabudlayan na apang para sa pumuluyo, si himuon niya gitang tanan, si hambal niya kilala, makusang tagatangog kung ano kuya maghatag ng serbisyo. Dali lang kinautod si Action Eden Abuso. Balikan ta siya mga ka-action. Nag-report si Action Eden sa sitwasyon dira sa border sang mansilingan syudad sa Bacolod kag Morsya. No? Kag lakip ng palayag ni number 1 Kagawad Rodi Montaño sang Barangay Tangob. Action Eden?
Action Rec kay baluan epektibo kahapon nga adlaw, Setyembre 21, sinuntan na ang acting kapitan sang Barangay Tangog kay madumduman din papanaugan sang Office of the Ombudsman sang 6-month suspension si Villarosa bangod sa ginaligar anomalya sa Social Amelioration Program. Pamatian naton si acting Barangay Tangog Kapitan Rudy Montano. Hindi tungod ng relasyon kag kadugay mas ang amon nga ang pagkuan diri ang amon nga maayong relasyon niya hindi na makakuan madula ang ako niya nabatyagan hindi ko tani magakuha sang isa ka posisyon nga muna sa akong personal nabulubudlayan ko ay gani ko nagdalagan kay diri na lang ko manugo nga akong kagawad. Oo, nakmanaon na yung tagaan na mo na pagtamon ng mga kuana, mga butang nga galabot di sa barangay nga problema. Ang commitment ko para sa Apo Muluyo sa barangay Tangog, since nga nag-intra ako sa politika, ginakuan ko na, tagaan ko gid importansya. Namula na yung ginapasalig ko sa Pumuluyo sa barangay Tangog nga serbisyuhan ko. Balita halin sa patrol ang ka-action Eden Aboto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time las 12:15 na nga oras 12:15 na mga ka-aksyon. Sige, salyada pa lang to na palang mga imbukada sa aton sining balitaan sa sining udto diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa iluhan tanang balita naman gikan sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Dale Salazar. I-check ta syudad nagdugang sang 21 ka jeep sa libre sakay program para sa essential workers, no? Para sa mga essential workers. Daligid lang kayo daw na dula maning akon nga kuaniman. Sige, daligid lang ha. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaltuhan tayong balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Aksyon Dale. Action Rex, nagsaka ang numero sa mga jeepney drivers nga nag-intra o nagpakigbahin sining libre sakay program nga ginatanyag sa LGU sa siyudad sa Bacolod para ini sa mga medical kag essential workers. Action Rex, madumduman sa September 14 Action Rex, mga 42 na to ka mga drivers kada adlaw ang nagabiyahe sa pito ka mga terminal from 4:30 AM to plus just 30 sang gabi. Action Rex, ugali sunod diri kay Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang chair ng Committee Transportation. Ila sini na obserbarar nga taas ang demand sining mga essential workers. Action Rex, karon nga Bacolod na paidalom sa modified ECQ. Rason nga daw ginakulang no ining mga PUJ na to nga naga-serbisyo para sa mga medical kag essential workers. Action Rex, so mayara sang additional nga 21 tanan Action Rex ka mga jeepney drivers ang gindugang sang LGU sa Bacolod City from 42 last week nagsaka na ini sa 63. Bali, may siyam na tanan ka mga jeep nga nagabiyahe sa kada terminal. Ang Bacolod City, may pito kita diri tanan ka terminal. Action Rex sa nagkalilain nga mga location diri sa may syudad sang Bacolod. So siyam tanan ka mga jeep per terminal, tatlo para sa mga medical workers kag anom naman Action Rex para sa mga essential workers. Ang essential workers day sila ng mga empleyado nga nagatrabaho sa gihapon under modified ECQ kung ang ila sini nga negosyo or business allowed sa gihapon nga mag-operate under MECQ. Action Rex. Isa ka salakyan, walo gid lamang ka mga persona ang makasakay sa jeep. Rason nga kung basihan naton ang palayagan ni Councilor Dindo Ramos kay before nag-usa kita diri sang Ceres bus, ang isa ka Ceres bus maka-accommodate sang 25 ka mga tawo. Action Rex. Bangod this time wala na utilize ang ini nga sahi sang mga salakyan. Rason nga ila sinigin top or gin-hire ang serbisyo. Daw may nasiplatan man ko nga daw ga ano to ga biyahe kung nagkalabay lang mga motor blackson nga jeep ay nang daw electric
Mga modern jeep ni Action Rex. Modern jeep na? Mga modern jeep, no? Actually, ang numero diri sa ton ni UNETCO Chairman Ochia, daw hindi na active Action Rex. Rason nga, Pero ara pa nagyapon? Action Rex, ang ini nga mga modern jeep yung gin-launch diri sa may Bacolod City, hindi to yung tagiyaya ang LGU sa syudad, kundi may ara sinisang private no nga organization Action Rex or private rabing org nga naga-manage sang sining mga modern jeep no nga supposedly amo ni siya ang ibulos kun madayon ining pag-phase out sining daan nga mga salakyan Action Tuti Rex. naka-serbisyo na action din? Wala pa din Action Rex no. Away pa? Wala pa no. Kay last time may mga plano nga ang syudad ECQ kinahanglan pa man mag-secure sang special permit sa LTFRB. Kaya muna siyang wala na hatag no. Pero gina-check nato ang linya ni Sir UNETCO Chairman Ochia, pero hindi siya makontak Action Rex. So sa bayan diri sang syudad hambal diri di Councilor Dindo Ramos, ining additional nga 21 ka mga PUJ drivers, mas damo-damo nga mga driver ang mahatagan sang tig 3,000 pesos sa kada adlaw tugtog nga matapos ining September 30 nga modified ECQ Action Rex. So siya wala man sa problema sa bayad. For example, mabiyahe ka subong, the next day Action Rex kung kompleto ang imusining nga mga documents, mabaton mo na ang 3,000 pesos nga service fee halin sa LGU sang Bacolod City. Alitingog ni Councilor Dindo Ramos. Ti bali pila na gani kabilog tanan Dale ang maka-akomodar ni pagbiyahe? So 63 tanan Action Rex. Pila? 63 ka mga jeep effective yesterday. 63? 63. Kay last week 42 lang ka mga jeep. So mayroon kita sang additional nga 21 sa mga jeep Action Rex. Diri sa may syudad sa Bacolod. For confirmation na ring tingog ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Subong no, nag-starting maong hapon, ng 9 na, no, out of 7 the terminal. So, sa 7 ka terminals ng times 9, so muna mga 63, muna. Bali 63 ka drivers every day. Starting yesterday. Yesterday, isang naligat is 42. Oo. No? So, starting Monday up to Sunday, 7, 42 na sila. Subong na starting sila sa 63 na sila kanalugang tagtatatlo ka na terminal to cope up with the demand sa mga essential workers. Oh, okay. So, bali, same lang sa gihapon ng mga terminal natin, we have 7 ka mga location. 7 gihapon. Oo. Bali, sa kada terminal, naging dugang kitang 2. 3. 3. So, bali, may 9 na tanan. Ang 9 na kada, Oo. Bali, attorney, ano ang sini? Bali, sang last 3 for essential, 3 for medical frontliners. Bali, ang 3, anong gin-designate natin? Essential yapon, di kulang ito essential. Nag-demand gila ito pamuluyo sa essential. Kay, ang unilig siya sa una, Dale, ang service sila tagwan na bus na sila each. No, ang unod niya sa bus na lamang sang palihag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Transportation. Kahapon naglabot man siyang balita ining ginpatigayon nga rally sa pila ka mga drivers sang transport sector Action Rex. Tinuod siya iyaman gina-respeto nga nagapautwas no sang sentimiento ining mga drivers nga lubos nga naapektuhan karon nga modified ECQ. Para kay Councilor Dindo Ramos, mayara na siya sang resolution sadto nga ginaprobahan sa sangguniang panglungsod nga nagapangabay kay Mayor Bingo Nadia na kung mahimo hatagan sang financial assistance o kung food assistance ining mga sektor nga affected sang MECQ karon Action Rex. So sunod siya, iya na ginatugyan sa executive level kung ano ang ila sining pag-akto Action Rex sa iya sini nga resolution. Mga update Action Dale, ang mga positive diri sa Bacolod daw ay nasang taong nagapangaturgar ni nga maghambalaw? Action Rex, every day may daily meeting ang emergency ganito daily meeting na wala na sila sang gindesignate nga maghambal na ang sitwasyon subong sang syudad ta, okay na lang ni? do kada kaabot lang kita Action Rex sa access sa information. Gani man, dapat may gindesignate na si Toto Danibla. Action Rex, before may mga press con pa nga ginakandak sang hindi patuman kalala. Galing kay
sang subong niya nga sitwasyon daw, sige-sige nga, daway giganubong aton sini nga numero, dapat may yaragid ni tao nga bisan paano bla kadadlaw may tukrio ng mga reporters. Action Rex, no? Tayo bisan daily update ng tani. Si Vice Mayor Elcid Familiaran di taman matublag kay may meeting man na daily si Councilor Ising Salanga, si City Administrator Imang, si Councilor Cindy Rojas, sino pagid si Councilor Nobero ti pwede lang sa pero ti more on ini-development lang sa iya pero kung sa mga updates siya sang nagasululod sa aton kag positive dire daway ta makuha sa syudad daw. Oh, correct Action Rex. Sabo mo na actually ang pila ka mga concerns ang natapos ang Media Action Rex. Kay tiyan mo na usually kakatimingan may mga meeting sila. At in kaso mag-text ka kis subo kay wala pang reply. Pero kung maka-text Action Rex usually may reply man pero after pila na ka oras. Pero pila ka oras nakaligad na. Tapos masiling lang gamiting paslabi. Munang pinakabudlay gino. Dapat may gin-designate na. Si Atty. Biyatan gali, di na to? Action Rex, ako yung mga legal nga mga issue or legal matters regarding sa COVID-19 campaign. Nagkasabat man si legal attorney. Pero ting tagpamaba ni nga ma-report sa adlaw-adlaw gino nga kwanta ni maka-design man ang syudad ta kag ang probinsya pagide. Kay everyday Action Rex, grabe ang demand sang tao sa information para sa COVID-19 campaign naton. Ano ta na kay wala sa may magasabat. Gani, hindi man tayo ka speaking yang nga aton-aton lang ni kundi halin gid sa mga otoridad ta. Correct Action Rex. So kapag nga may oras ang update kag improvement, especially sa information. Ang City Health ta, kamusta? Wala gid. Garing-ring lang. Ayo, ginakol ta lang atensyon sa mga opisyal tada. Pag butang lang tao nga bisan paano kadadlaw may matokre lang kay kadadlaw may nagagwa nga balita mo. Okay lang na mga meeting siya, sige lang na, pero dapat may tao gid nga ang matipan niya lang ang call sang media. Amo lang na ako mapanugyan sa mga city official staff plus sa probinsya man True Action Rex. Kamay pang aprobahan Manila kag mabatian kag may mga development na sa masunod nga kadadlaw. Iti kadadlaw kinanglan sang bakulod no ng progress mo why na sila labot pa da kung ano man na magkalakwan basta ang importante lang ga-report lang kada adlaw kung nano ng sitwasyon kag ang resulta ano na ang himuon amo na blatan ni action dahil galing iti way tama himo sina kay pating provincial hospital gani daw way man gani stay way man sang side diri ang syudad ta kag ang probinsya. Hipos man sa Action Rex. Mayo pas councilor distrito ay nagdulong pas ang bugas pagkaon. Kag kanopi man. Kag kanopi pagid. Para tiniran. Si John Gambuang ya kanopi di na natuman. Basta nga Aros Caldo ya pakadto naman Action Rex. May nga po nila kay Councilor John Gambuang. Sige pagdulong ka mo tubulig kay chance tanan niyo. Sige Action Dale. Sige mga update at balita gikan sa Bacolod City Government sa ang action niyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Action Dale Salazar. Amo nang problema ta kung kaisa. Kay tawgan mo, ay man kasabat. Kung magkasabat man, hindi na daw ka lang alang na nga time. Tani kung may isa lang da ka tagpamabab lang city government kag ang probinsya angot sa status ang COVID-19 ang mga meeting siya kag progress na da nga mga ginahimo will follow na lang na kung ano man ang ginkasugtan sang grupo i-follow ta lang na pahibalo. Importante lang dire ang updates reports kada adlaw matuman naton lang ang mapabati ta sa mga tao. Ay hoge. Kung kaysa daw gatalang-talang kita. Sige, daligid lang nga. Standby Standby sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Balikan ko lang siya dugay-dugay. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan. Nasa tamang balita o nasa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:29. Siling ni Trafero Micaela, iya kada barangay wala man may garubing, gani wala progress, kay man wala may gabantay. Kapi-kapi sa Guabalayo, tipon-tipon, amo nang ay hugin. Bisan ano taning kampanya kung wala man lang sang information nga gina-disseminate ang concerned agencies ta, why ta mahimo sini, no? Alang-alang nga magmatumato ta diri hambal na dapat sa mga concerned nga mga authority mahambal gid sila kada adlaw, no? Syudad kag probinsya ang ginakol naton. Kita mong balita ni Aksyon Marlon Hinovia, ika-20 nga Tourism Week celebration sa Negros Occidental, minumpisahan subong adlaw virtual meeting or virtual opening ceremony ginpatigayon kay nga way ka man puslon kag way man tagpamaba ang probinsya. May niguro kalimtan lang ng COVID-19 ay pero hindi man gyapo malipatan kay sige-sige man gyapon. Yaring report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar! Aksyon Rex, wala sang face-to-face akon physical appearance nga natabo sa ring opening ceremony. Ika-20 Negros Occidental Tourism Week. Medyo may pagpinasahin ng opening ceremony. Bukod man sa ring krisis gyapon dala sang COVID-19. Alin natabo sa virtual, may isa lamang ka serving host nga ara naka-plaster isang social hall sang Kapitolyo Provincial kag naka-live online sa bahin sang Facebook page sang Negros Occidental Tourism Division FB page Aksyon Rex. Dari man play ginpabati nga mensahe sang pila ka mga opisyal may kang tanan turismo, labi naging sa bahin ni Governor Bong Lacson. Naka-live man sa nagkalain-lain nga mga FB page, naka-share man, nagkalain-lain nga mga local government units. Bali, umpisa gini sa buong adlaw, September 22, magalawi gini tuptop September 27. Ang schedule man gani, mayara nga duha ka aktibidad via Zoom, mga iban Facebook live. Pero siri subong gitagi ara ini sa Facebook live. May pila siri ka mga pagpasidungog na mayara sang best tourism marketing video. Amo ni sa ang pag-feature sa mga tourism sites, local products, food festival, etc. Ang 24 ka mga partisipante Aksyon Rex, may mga ginlawag na sekida. Mga nagdaog, no, sa 24 ang kampiyon ring sunod sang Sipalay, kinasundan doon Salvador Benedito kag ang Banwa sang Murcia. Minsan ni Governor Bong Lacson sa gihapon nakatutok sa ring epekto halit kinatugas ang COVID-19 kay para sa iya ang turismo isa man sa mga sektor sang syudad nga labing apektado. Amo sa mga limitasyon, restriction sa bayan sang travel, kaga public gatherings. Ang panawagan sang gobernador sa mga negrense, mag-kooperar, magbulig, kuto nga ma-revitalize ang tourism industry, para nga mamat-amat pangon man Aksyon Rex gamit ang mga resources. Ang mga destination dapat may panawagan sa mga tourist destination nga tagtumalahan dapat ipasiguro nga ginatuman ang ginatuwag nga health protocol. Ito may baluhan suno sa gobernador kung tuptupsan o ang halip nga tugahon ng COVID-19. Mensahe na Governor Bong Lacson.
While the world faces the devastating consequences of the COVID-19 pandemic, tourism stands as one of the most affected sectors in our society. With all the restrictions placed on travel and public gatherings at the onset of this pandemic, the industry is now at a virtual standstill. As an essential pillar of our Avance Negrense agenda for sustainable development, its protection and revival are of paramount importance since many depend on it for their livelihood. The sector may have proven its resilience against many crises in the past, but the impact of COVID-19 has been so overwhelming and immediate that we are plunged into uncertainty in the face of this unseen and unforeseen adversary. In celebrating our 20th Provincial Tourism Week, we are reminded that it is incumbent upon us to do our part in revitalizing tourism in the province amidst the current challenges. Ang pagdeklarar sa September 22 to 27 bilang Yato music? Asurex? Yato music sa iyang speech? Yes, correct. May gamay nga background music kabangod nga butangan ginpagi. pagid na music yaman? Tigin pagi sa kwan mo, ginpagi sa bahin sang virtual vlog. Di parang may arasang gamay nga kwan gamay nga palapanakot. I-virtual mo. Isa masubo-subo man kung wais ang background na music vlog. Gawig para kay Manti, hindi gid pwede Action Rex nga mag telepon magidopdan na Mayara gani sang natalanda pang virtual tour sa Negros Occidental sa sining week-long celebration. So, may mga limitation lang sa gihapon na implementar. Ang mensahe gani sang DOT Region 6, Regional Director nga si Atty. Helen J. Catalbas, ipagi man sa mensahe, ipagi man sa video. Sa rin ng September 22 to 27 nga Tourism Week na declaration sa Negros Occidental, ginpagi ini sa resolusyon nga ginpasar sang sangguni ang padalubigan, pagi man sa chairperson sang Committee on Tourism nga si Board Member Araceli Somoza. Pagkaroon talang ni ang balita, malakatumtum kato sang datong mga pito blakapor nga nagpamalipat po sa pagpakuha sang swab test. Sulod rin sa Negros Occidental, sa pito tukuling apat to kita naman tong apat, so may tatlo pangabilin. Ang tatlo galito nagbiya na to rin sa Negros Occidental sang Sabado, September 19. Away naglidi. Di ang resulta in blacklist na silang tatlo. Hindi na sila kasulod Oo, hindi sila kasulod na balik na rin sa Negros Occidental. May order na si Governor Bong Lacson. Paano na kung matapos ng pandemic ni? Kani man. Ano pa na pag-check nila kung magsulod di liwat di? May listahan na ito ang sunarek sa mga authorities galing natin. kiti sila gid ang pangitaon kadamo sang ulubrahon sa mga otoridad ta sila gid nga pilatos la tatlo apat ba lang to sila? Biya halin diri sa Negros Occidental mga tawag sila to mga cable men. Mga cable tiba singin sa ilo na to ya sa iban nga assignment. Masi nagatrabaho mangkuro po sa iban nga mga lugar Gani. Mura blacklisted sila diri sa Negros Occidental. Paring report kikan sa Kapitolyo Provincial ang Action na Marlon Hervaya una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Gidakson Marlon Hinovia, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa pinaka-latest nga update angot sa COVID-19 sa Bacolod, ang confirmed cases as of September 21 iha kahapon ning adlaw, no? Confirmed cases sa Bacolod naglabot na sa 3,324. 3324.
Ang recovered cases naglabot na sa 1,998. 1998. Active cases sa Rio, dako-dako pagyapon ng active cases, 1,275. 1,275. Kag ang nagkalamatay bangod sa COVID-19 naglabot na sa 51. 51 ka mga COVID-19 death ang na-record sa Bacolod. Kahapon, 64 ang new cases. 159 ang recovery kag isa ang napatay. Amo nang pinaka-latest nga report nga nabaton gikan sa Department of Health Regional Office 6 kag diri man sa siyudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:40 na nga oras sa mga kaaksyon ta dira. Daligid lang ha, may tisianay kulang balangino. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod sa Pregnant mother. Ayos, sige, may lang nga pag-monitor kay Binji Revinito. Action Rex, mayong udto. Gapamati kami diri sa balay, samtang nagakayo sang cabinet. Ari lang kami diya sa Purok Masinadyahon, Barangay Panukoy. Thank you so much, Binji Revinito. Kay Dines Richard Tibor Roma. Good day, Action Rex. Monitor lang kami diya sa San Enrique. Mayong udto lang da kay Regentan Villalon sa Barangay Purisima, Banwas ang manaplag sa Energy Funds Club. Kay Zet Alunan, may lang pag-monitor dira sa Hong Kong. Kay Remark Lamayo, Action Rex New Normal na tani diri sa San Jose Negros, sa San Jose Occidental, Mindoro. Isang buwan lang, balik na naman sa lockdown kay munisipyo. Magic na lusutan pa, 23 gidya ang nagpositive. Ay, grabe, no? Terrible. Eric Liano, shout out lang da sa akon idol. Aksyon kayo, Eric Magbano, Action Rex. Gakadula akon stress, konduha na kamo, gahambal. Junicio Villanueva, may lang pamate. Pwerte man ni Action Rex, mangkot lang kami kay Sir Dindo Ramos, ang driver sa mga taxi sa Bacolod. Ano ang mabulig ya gutom na gid ang mga taxi driver, Action Rex? Gani man. Ipacheck ta ni kay Councilor Dindo Ramos. Gani kiti anong maobra sang taxi ni man. Biyahe, wala pa man biyahe. Kay mga essential kag medical frontliners ang karga sang mga jeepney nga pa biyahe. Ipacheck ta na kay Councilor Dindo Ramos. No? Kung sa taxi lang, kung anong mabulig yan ito, no? Dino Alec, may lang pagpamati, gapanyaga, tuloy lang ang Sudan pigado na gid. Nami gani may tuloy ka pa na, sir, eh. Nami na ugaw-gahon, kag papaksiwan, ay kampiyon ina, no? Marity Felisario Haba, may lang pagpamati, ay lang kay Mama Luma Haba, kag Papa Rolando Haba sa Barangay Kaduan, Cadiz City. Thank you so much, gid Marity Felisario Haba. And sa kay Elgin Montero, may lang pag-monitor, Ma'am Elgin. Sir, ang virus di na madula. Ang dapat himuon pa-boost ang immune system. Sang tanan, no? Paano? Pero paano waay man aksyon, waay pulos lockdown, hindi na sakto ang tema no movement. Kay bisan sino kapaway ka right magwa not unless emergency kag medical teams other than sa ilaw ay na magwa ugaling patay naman sa gutom kay ultimo bugas nga law ay pa dry goods expired pa kag limit kag pili lang Diyos ko nga LGU. Elgin Montero ang nagpadala sa mensahe. Kay Maria Girly Abad, may lang pag-monitor dra sa Central Maao. Valencia Kinet, may lang pag-monitor, no? And sa kay Rinan Payong-Ngayong, kay Gian Resisio, Idi Laos, kag Nanay Isabel dra sa Kingtown, Victorias. Kay Edwin Pinida, sir, may lang pag-monitor Edwin Pinida. Kay Liberty Beniti Nobaldo sa East Home 4. Kay Ed Hilado, may lang pagpamati. Kay Chin Rets, may lang pag-monitor sa Malaysia. Please greet lang my mother-in-law, Gemma Hayuna. Happy birthday, thank you, and God bless. Sa kahalin sa kay Chin Rets. Kay Chris Vilma Treyas ang East Homes 3, may lang pag-monitor, madam. Eric Rojo Asiado, may lang pamati, no? And tamiyaw lang pamilya Asiado Rojo, tanan-tanan man nga pamilya. Magdato Kanyada Hinubiya Mulase, Magsiko kag Kunanan family sa Barangay Pandanon, Selos, Morsia. Limuel Basilan, may lang pag-monitor, live watching from Cadiz City. Linwell Basilan. Kay Heaven, good PM lang, no?
And Christopher Corsiga Masmela, may lang nga pamati kag Bibing Dagia Bautista, dira sa Barangay 39, Delisa Vigno, dira sa Proxigay, Magsungay, Singkang Airport. Delisa Vigno, sa kay Rodney Harder, may lang nga pamati. Elmer Almorato sa Barangay Tula, Carlota, Jonathan Cordova, Jo Marie Lizel Flores, may lang nga pamati kay Cap Rudy Incheck. Good afternoon. Ariel Kabatak, ga-monitor man kag Sinilida Kabatak from FJA Village, La Carlota. Merly Gonzaga, thank you so much, Madam. Merly Gonzaga, kag kay Mary Ann Chodoro, kay Cathy Ver, may lang nga pamati, kag kay Jima Malabarhas Malwenda Tayukon, may lang nga pamati, no? Manjo Arniho, thank you so much, good sir. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyo na matagtanay pila ka mga commercials. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:52. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, Kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras, 12:53 na. May lang pag-monitor kay paring Alan Navales kag Josing Topas dira sa
Olympia Village, no? Kay Sir Parikoy Bram Stoker dra sa kanto ni may lang nga pag-monitor, no? Arado sa na-signed subong eh. Sige, thank you so much, good sir. Halong lang dira, sir. Ayos, sige kantuan tanay sa aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa mando ni Colonel Palge nga hugto ng monitoring sang kapulisan sa siyudad sang San Carlos angot sa drugs na naman. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Brian Morden. Action, Brian. Kung Rex Mas na hugot pagid ang mando karon di Negros Occidental Police Provincial Office NOCPO Director Police Colonel Romy Palge sa pag-monitor ang siyudad sa San Carlos matapos nga ti amo to kahapon may nadakpan nga 2 ka kilo ngang balorya sinis sa street action Rex naglabot sa 13.9 more or less million pesos. Pero kay Palge ang mga borders ang mga kinakabig yang entry points sa San Carlos dapat gid nga buligan or idiyahan sa kapulisan nga ma-monitor ini kag mag-cooperar man sa pilan pa ka mga ahensya kangay sang Philippine Drug Enforcement Agency Action Rex. Ginapa-monitor man subong ni Palge ang posible abi kon may laboratorio gid man sang Shabodri sa probinsya sang Negros Occidental kag kung sino nga persona abi ang ginabagsakan sining illegal nga droga nga sa report ini ang naghalin sa iban nga probinsya kag ginalabay diri sa Negros Occidental kagamuna anadakpan didto sa siyudad sang San Carlos. Nagalao man ini siya Action Rex nga magbulig diri ang komunidad agod nga mas sigurado pagid nga hindi na madugangan pa ang pasulod sining nasambit nga illegal nga droga. Action, Brian? Doon Rex, dalagid lang, i-pastar ko lang gamay. Hindi klaro ang yang payag buron. Mo nang pahayag ay kabalo ka sa virtual conference sang NOCPO si Sir Palge nagagamit abi sang sang face mask. So ang tingog naga-iko-iko Action Rex ano kung timpla daw indigid manami. Pero klaro. Pero mo to ang face mask pa sa ato sa sulod ng opisina ya. Face mask ya inablang from their PNP ang ngalan bala mo ang face mask. Mo na. So actually at hag kon mamatin ka diri pero kon sa recorded na medyo bigado Action Rex, no? Sige. Duwa na ka cellphones naton ginidiyahan naton back to back pigado. Anyways, mo na mga points sa ginpalayag niya. Nagdaayo man siya sa mga ginikanan nga bantayan gid ang mga kabataan. Kisro siya kung wala sang may nagabakal, wala man sang may mabaligya sang kining illegal nga droga Action Rex. Amo nang balita gikan sa NOCPO, Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isunod ng balita ni Action Eden Abuso sa BCPO na naman. RT-PCR test negative result gina-require sa Bacolod City Police Office sa PDEA antes pa man nga mapasulod sa custodial facility ang mga persona nga ila madakpan. Preparasyon man sang concern nga police station sa yari ang countdown sa report ni Action Eden Abuso sa BCPO. Action Eden. Action Rex gina-confirma ni Bacolod City Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga gina-require na nila sa karon ang Philippine Drug Enforcement Agency sang RT-PCR test results nga negatibo sa virus ang ila sining madagpan sa operasyon nga natalana i-commit sa mga custodial facilities sang BCPO. Ang pamangkot lang kung sino mapa idalom na sa RT-PCR test? Perfect. Kung sino mabayad sina?
perfect ang mga action rex ang pamangkot. Kasi na ko, although ini Pila ganing RT-PCR test action din? galupok na 5,000. O 5,000 gid na gali. Oo, yes. Amo na action rex initiative sang lower unit. Ang PDEA dahil may nadakpa nagligad to nga nagpositibo duwa to kabilog yung butang sa station 3. Hindi man nila gusto nga makompromiso sini ay kayong lawas sang mismo man sa nadakpan sang mga napriso, sa mga personnel, pati mga media action rex. Iti hambali Sir Pico, kung amo na action rex, iti padayon pa man na ila, sini nga pag-istoryahan na negosasyon. Actually, di ba lang BCPO, BJNP, nagapangayo man from BCPO naman action rex. Sang RT-PCR negative test result, ang test batunon or i-commit dito naman sa BJNP. Iti hambali Sir Pico, kung diriya sa may BCPO naman, apektado ang ila sinitanan din nga operasyon action rex, hindi lang illegal drug operation, dala na da illegal gambling, dala na arrested wanted person. Kahit for example, ang action rex yung sample niya kung sa illegal drug operation, kung may ara naman gito, kung maistoryahan ng regarding sinang paidalom sa RT-PCR test, hindi lang ang mga i-commit ng mga arestado nga personang ipaidalom. Pati na dira ang arresting officer, ang witnesses gikan sa barangay, pati man ang media nga nag-witness sa sinang operasyon action rex. Kaya dalaman sila sa gihapon sa contact tracing. Klamak mo pila na kabilog, pila na ka 5,000 ang ila sining nga bayran. Kaya mo na subong gina-istoryahan pa action rex, kaya una-una ginanga problema, sino mabayad sa swab fee sang may paidaluman sa mga swab test. Pamatiin natin, si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Yes. Actually, na action aided, hindi na subong sa amon, pati na subong i-turnover namon sa BG. Oo, amo ginapatakaran sa subong. Oo, kaya mandatory na naugaling, wala pa gina sa ma-resolve. Kaya ang unang nga pamangkot, sino mabayad? Ay may ara pa na subong dang ongoing pa ang negosasyon sina between sa PNP, sa PDEA at sa same time sa BG. Amo na subong. Kay amo na nga kung inyo maobserbahan, daw hindi na masyado ang mga drug operation. Bangod sina sang swab test. Hindi man wala po sa nakita sina nga sa nasyonal. Galing ng initiative na ina. Subong. So sa station 3 to lang dakop sang PDEA. Amo tong basis sina nga panginwala pulos ng ato na complacement kung mapositive na mga trupa ta. Pasiguro action rex ni Pico, although may kabudlayan sa part nila, sa PDEA, sa BJNP or other law enforcement unit diri man sa syudad sang Bacolod, ara sila sa gihapon nagabantay kag nagamonitor man sa mga illegal nga buluhaton kag sa mga illegal nga aktibidad sa mga persona nga ara man sila listahan subong man sa mga reported action rex nga ginapalambot sini sa ila. So ang PDEA nag-signify man tong tanan nilang madakpan, direktahan lang nila sa Iloilo. Kaya mo ito action rex ang ni Sir Gomez. Direkta sa may Iloilo, dito man sa ilang PDEA Regional Office. O galing, kahit ang regional office nila, sa rex hindi man lang nag-Gross Occidental gina-cater. Kaya mo ang nila nga medyo apektado gid ma'am. That's why nga tayo ginapili-pili action rex nila mga dalagko Manila sila nga mga operasyon kag iban padayon lang ang ilang bantay. Kahit wala sila sa gyapon sang butangan action rex, hindi man pwede kung mag-RT-PCR amo pa nang pamangkot action rex. Sir, kung istoryahan naman gid no mag-RT-PCR test, hindi man na ora mismo magwa dahil action rex ang resulta mo. 5 days pa na after nga magwa resulta. For the 5 days, diin niya ipahamtang ang mga nagkaladakpan nga ginahulat ang resulta. Amo pag nada action rex ang isa nila ka pamangkot. Pero anyways, bantayan man ka nagambal man si Sir Pico kung may ara na sa mga pagbag-uman sinisila nga mga naistoryahan, ipabalon lang ta nila action rex. Sige. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action. Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Action Radio Philippine Standard Time launa 3 lang aton oras. Yari ng pinakabago kag pinakaepektibong
Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz, inimay kang tanan sa nagabalor 22,000 nga pukot ginaligar gingkawat sa sulod sang pump boat nga nakadak sa igad sang bye-bye, no? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex nagabalor sang 22,000 ka pesos ang bilis ang pukot nga nadula ang ginapatihan ginkawat sa higat sa baybayon sa bayan sa Purok Baybay sa Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz. Inigin pa record by mga alas 9 takna sa mga aga ni Antonio Navarro y Vergara, 46 anyos ang edad. Isa ini ka mangingisda kang nagapuyo man sa mga lugar. Pero sa iya nga ang iya sining sakayan ang iya nga ginkantuan kainas ang kagahon apang iya na diskubre nga wala na ang mga pukot nga yara sa sulod sa sining sakayan. Yan na lamang nga giparecord ang amo nga paghitabo sa bayan sang Cadiz City PNP. Karon yara naman sa paginakop sang theft and robbery section sang kapulisan para man sa investigasyon. Nagapaksyon na lamang siya sa tanan nga mga base makabati man sa sining nga balita nga kumayara gid man nga pukot nga igabaligya sa ila nga ini pukot nga sa diin na dula sa Purok Baybay palugay Paymalo sa malapit nga talatapan sa barangay ukon sang pulis. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Kay Aksyon Stephen Fresquito, happy birthday gikan dra sa San Carlos. Aksyon Stephen Fresquito, happy birthday. Balita naman gikan sa kay Aksyon Percival Villamor sa La Carlota, kapin sa 800 ka single kag tricycle nga na-impound umpisa sa itong pag-implementar sang ordinansa sa siyudad sang La Carlota. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex, kapin 800 ka mga unit sa tricycle kag motorsiklo single nga gina-infound sang aton kapulisan dire sa siyudad sang La Carlota nga sa diin nagviolar sang city ordinance, nagkalain-lain nga city ordinance humalin ini sang June 1 tub Agosto 30. Sunod sa aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Colonel Jonel V. Guadalupe nga sa diin nagapadayon ang pag-apprehend ukon sa checkpoint nila dire sa siyudad sang La Carlota kag ini siya kabahin ini sa kampanya nila Aksyon Rex sa pag-barangay to barangay ang ilang pag-apprehend sa mga nagaviolar sang mga ordinances. Sila binagid sini sang open mapler nga magahod nga mga tambutso. So ginpakamayo sa aton pulis nga sa diin barangay to barangay ang ilang pagpanakop sang nagalubag sa mga city ordinance Action Rex. So magalabot 8,000 masobra ang 800 masobra nga tricycle kag mga single nga motor ang panakop sang aton kapulisan kag impound dira mismo sa impounding area sang aton La Carlota Police Station. Report live gikan diri sa La Carlota Police Station para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Kay paring Marka Games magbanwa dira sa handumanan ga monitor sa sining udto. Paring Marka Games magbanwa. Paring tip-tip kag Lerasan man ho dira sa Barangay Estefania. Kag paring Elmar Trafanco kag misis siya dira sa Mansilingan. Kamusta paring Elmar? Oxnard. Paring Renz kag Leia Campos dira sa Barangay Sumag. Kag paring Philip kag Tintin Rizaldo. May lang pamati pa na. But si paring Philip ko dating na siya, no?
Kaway ta balita sa iyaw. Kay paring Rinli Marter dira sa Banwasang Valladolid. May lang nga pagpamati. Ayos, sige, daligid lang kay matagtapila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Sa way pa makatimo-timo sang planyagahon pagpanyaga na. Sige, kita buwas diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa diligilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika-aksyon sa kanina Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,